Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Biyernes na kita. Oy, ari na kita ho sa ikaapat nga Biyernes sa ikapito nga bulan karon nga tuig, petsa 22 na sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon nga matag para matindi lamang sa kahanginan kundi lakip na ang mga nagamonitor karon nga aga via online sa Facebook kag YouTube. No, kumusta ka mo dira? Mga Ilonggo OFW nga nagatutok na karon nga aga. Ano man nga oras sa inyo ginahamtangan, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo until 9:30 in the morning diri sa aton sining pagpresentar no, sa Biyernes nga presentation. Aksyon Hotline. Tuwa na gid lang kadlaw na bilin, di ka mo magkalipat dira. Oy, kumusta subong linyahanay sa bahin sang mga mall, no? Especially diri sa Bacolod, diri sa Robinson sa gihapon, ang nabilin nga duha kadlaw nga pagpatigayon sang voters registration. Nati kon duha kadlaw ni ambot basi naglawig pagid o kung naglaba pagid ang pila sang mga luyag makaparehistro. Aksyon Hotline. Malabutan bala, matigayon pa balang nga maakomodar sang taga-Comelec ang nabilin kapin pagid adtong kapila na kabeses nga nagbalik-balik dira sa lugar agod nga magparehistro apang ang problema ti wala na malabutan ang ila nga pila o kon way mahatagan sang numero. Aksyon Hotline. Bangod kung pamatian naton ang Commission on Elections, wala sang extension sila nga plano nga ipatuman sa voters registration. Aksyon Hotline. No pagid ang pilag kamadalag ko nga balita kag aton balantayan, of course, ti kuan na lang ho, isa, duha, tatlong tulog na lang, and then expectaron na naton, ginahulat na kag ginabantayan na sa halos kalabanan ang mangin State of the Nation address ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. o mas kilala nga si PBBM. Tibaluon tani ko nano ang mga signifikanteng malakip sa mangin sona na sang Pangulo sa palabuton nga Lunes. Aksyon Hotline. Aber sa aton nga mga pumuluyo, anong personal nyo nga gina-expect no, nga mangin kabahin o malakip sa mangin State of the Nation address ang Pangulo on Monday? No? Anong ginalauman yung mangin kabahin sang iya sini ipresentar kag mga plano sang karon nga administration? Aksyon Hotline. Mayor Albi Benitez sang Bacolod City na pilian bilang chairman o presidente sang LCP, League of Cities of the Philippines. Aksyon Hotline. Tiway na gid man kita masorpresa kay nagligad pa lang nga simana sa naibaluan nga during the press conference sang alkalde namuno niya na gid man mo nga isa siya sang mga ginaduso sang mga alkalde sa mga kasyudaran no, sa bilog nga pungsod Pilipinas. In fact, namuno niya gani nga isa sang interesado sa amuman nga posisyon ang mayor gikan sa Cebu. Ti after sang ila sining nga eleksyon, siya gid ang nangin madinalagon. Aksyon Hotline.
Anong mga kayuhan nga madulot sini kag benepisyo para sa syudad sang Bacolod? Action Hotline. Reshuffling sa mga chief of hospital sa Negros Occidental pati gayunon. Oy, subong adlaw man amuni ang gina-expecta nga magkumpleto man ni Gov Lacson ang iya sini natalanan nga meeting via Zoom sa tanan nga mga city and municipal health officers. Manluyag ni Gov no nga may baluan ang ila sining nga mga ginahimo kon kampanya kontra dengue ang pagambalan. Action Hotline. Pero ari pagidya no ang reshuffling sa mga chief of hospitals, meaning kung ikaw ara sa mga district hospitals nagapangalagad as chief, ti ang gwa mo sinisay luhon kay no sa lain naman nga hospital, pero I think hindi maraguro gid may signifikante dayon mabatyagan sa pumuluyo ang epekto sina kon serbisyong paghambalan. Action Hotline. Kay kabalo kita nga ang isa ka importante nga kuntani gina-expect naton nga ang ma-deliver o mahatag iya sa mga district hospitals throughout Negros Occidental, amo ini ang mga dugang nga mga equipments, bed capacity, kag ang mga doktor nga eksperto nga maga-duty dira agod nga ma-maintain kag mapaayo pagid ang serbisyo. Action Hotline. Bisan butangan mo na bago nga chief of hospitals kung kulang man ang equipments sang isa ka hospital no nga ginapadalagan sang gobyerno, ang wa sina gihapon nada. Action Hotline. Kaya anon mo naman kapin pagid kung limited man ang imo sini nga pundo. Ang wa sina gihapon nga ang mga district hospital hindi managapon ka cater bisan sa mga minor operation lang, sa tutuod lang damo hospital nga district nga mabunan ka o mapilasan ka, nagakinanglan ka nga ipaidalom sa operation, tidiri ka dalon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Action Hotline. Ano pagid ang mga balita ta karon nga aga? Now, ang pulis kag nagkalain-lain nga mga ahinsya sang gobyerno diri sa Bacolod, mga departamento, kahapon naglibot sila upod kay Councilor Pausiho, ara ang City Legal Office, ang Business Permits and Licensing Office, anti-fencing law kag ang ila sining kampanya gid. Reminder sa tanan nga mga junk shop operators kay in-check pati mga business permits nila mo. Action Hotline. Ini kabahin sang kampanya sang syudad agud solusyonan ang madata nga kinawatay sang kable sang kuryente kapin pagid ang ginapanagiyahan sang telcos. Action Hotline. Ti baloon ta karon kay may reminder man kay kahapon nagadto ko sa office na ni mismo ni Councilor Pausi ay may importante pa siyang kadtuan ay ang PIO na lang ang nagpreskon sa iya o punto. Action Hotline. Alas 8:19 nagpagpilapagid karon ka mga update nga aton man tutukan sa national pero pakaronan ta ina. Now atensyon sa nagaplano kag nagahandom pa nga magparehistro sa nabilin duha ka adlaw nga voters registration. Grabe na gid ang pila karon nga agaw nagdamo pagid mo. Online sa hotline. Online sa hotline. Pero gusto tayo baron na direkta mismo sa COMELEC office sa Bacolod, nano ang mga strategy nga himuon nila magadugang balasang number nga i-accommodate nila nga mga butante or nga mga registrants. Joining us over the phone is Attorney Katrina Kanya. Attorney, mayong aga, welcome sa Action Hotline. Good morning, may Action Art. Ma'am, kumusta subong da? Daw perti nagid subong aga do nagdamo pagid ya gani ang nagapila da subong? Actually, since yesterday, no, ang ato na observe dira sa pila is that wala naman sin may nagdamo gid nga pila outside sa kilid sang dalan no the night before, unlike to some previous naton nga registration. And in fact, kahapon sang aga pang-distribute naton sa aton nga queuing numbers,
medyo nagulat-hulat pa no ang aton nga personnel kay wala niya pa naubos panagdag, wala na sang ng aplikante. Hindi ayan nga iban nagpalauli or way na nagbalik, kang iban way na pila dira because naka-experience siya nagligad sang paginutok, ma'am. Or siguro basi kung naubos naman lang gid sila so tungod sang kadamuon man sang previous naton nga mga data naton sa aton nga registrants. Yes. Pero sa inyo sining nga na-accommodate, sining nga week more or less ano ang pinaka mataas nga numero, ma'am, nga nalabutan ninyo kag so far hasta kahapon mga more or less pila nang nadugang sa listahan sang narehistro nyo? Ang pinakadamo naton nga ako na-accommodate is Monday, Tuesday naton naglabot kita 723. Uy, 723, no? Kay nagligad to do 650. And then, Yes. lately, na-continue, amo lang nagyapon nga kadamuon o kung na numero. Yes, kagahapon sirado kita 700 gid ang aton nga ang applicant. And then tawag sila amira na kita sobra ka sa 8,000 ka applicants na baton sa halin sa pagsugod sa aton nga registration sa July 4. Okay. So, meaning 8,000 as of yesterday na siya. Yes, more than 8,000. So, expectedly, pasig malabot na ton ang 10,000 nga kadamuon sa ma-accommodate nga newly registrants, including ang mga nagpa-reactivate kag nag-silo, ma'am. Yes, possibly maalabot naton ang 10,000. Aha. Now, anong strategy ta sining adlaw kag buwas sa nabilin kundi dira kamo gyapon sa mall? Nano ang mga advisory naton sa public? Nano ang mga concern ninyo, ma'am? Actually, ang aton gid nga ginapreparahan man ang aton nga security bala dira sa gwa outside sa premises ng Robinson sa kaagahon, no, para nga ma-maintain lang ang orders sa mga tao nga ara dira nagapila while nagahulat sa aton nga opisina nga mag-abre ang aton nga registration at 8 o'clock. Although nga at the same gyapon as usual, wala kita yan nag-encourage sa mga aplikante nga magpila dira temprano or sa gabi pa lang para magparehistro because nga kita yan mapanagdag kita sa aton nga queuing numbers 6 or 7 o'clock in the morning. Aha. And nag-communicate naman kita sa aton nga kapulisan sa DCPO naton para nga magdugang siguro sa aton nga kapulisan dira sa aton nga pila. Although ang aton nga Station 3 nag-augmented man, may mga kapulisan magit sila nga na-assign diri sa gwa no outside sang Robinsons and even diri sa venue git kundiin kita nag-conduct sa aton nga actual nga registration. Aha. So, kung amo ni siyang sitwasyon nga subong daw hindi nagimantama kadamo ang nagapila, meaning basi buwas sa katapusan nga adlaw, mas jutay na gid lang ang makadtuda. Hopefully, ang sa buwas nga makadto, ma-accommodate gid namon tanan action art. Kay like di kagahapon no may nagulat-ulat pa nga nga personnel sa pila and then may ara manggit kita nga accommodate man diri man sa priority. Actually dira naga-matter ang figures naton sa applicants naton diri sa pila kabilog nagakadto diri man sa aton nga priority. Kaya sometimes action art ang iba na nga sa may priority naton may mga upod-upod din na sila kung kaisa nga mga gusto man bala magparehistro. So kung kaisa kung although nga ginadeny man ina naton kay it would be unfair also for those yang nga nagapila the day before kag sila ya maupod lang ya sa mga senior nila na magparehistro. Aha. Galing hindi mo ba natuod manula nga posibilidad nga karon ti nagaupod sa iyang senior citizen dra or maedad na nga nagparehistro and inisla ginatagan gid priorities ti kunara na natuod sa sulod kung may mga dokumento sa daw hindi madukaalang-alang hindi mo akomodar galing ang problema naman atong sagwa nga nagapila yan mambal nga unfair para sa ila.
Yes, action arts at is why nga kung kita diri ari sa may priority ginapainchindi nato no do nga may mga kumot kitsa kiti mahambal nga ti upod na kami diyan mapila pag kami ti biyaan namon nga mga senior nga kita nagambal man nga ti ang aton nga mga senior citizens mga PWDs nato na sila kinahanglan magtimprano bakit iga upod man bala sila action arts sa pila man sa mga regular yang aputante nga ti ina sila ya anytime magkadto sila ya sa aton para magparehistro gina-accommodate naton except kung inabalang do ka alang-alang naging pala action art nga makadtuan mo kami alas 4:30 sang hapon tapos mahambal ka mo alas 5 pa kaman ka mo nga nila ka mo magbaton kasi may proseso ma-fill up pa sang formas especially kung damo-damo nagidya sa regular naton nga mga pending kasi mas ginaintindi naton nga ining sa regular nagpila ina temprano pa mas makapoy ina sila kaysa sa mga seniors naton or PWDs naton or pregnant women naton nga magulang yan nag-abot hapon na. Yes, yes. Now, ang pinaka-maximum o kung pinakalawig ninyo, ano oras ka mo kalabanan gin nagauntat sa pag-accommodate sining mga registrants, ma'am? Ang hasta nga matapos sa may action art no sa biometrics naton ang pinaka-late naton nga natapos amo to sang 723 ang aton nga na-process mga 6:30 kita nakatapos ang gabi. Ba, alas 6:30. No, ti okay malang niya sa tagdumalahan sang mall dira, no? Nga bisan na medyo na-extend ka mo. Yes, gina-allow man kita kay nagahambal man kita nga although nga 5 o'clock ang aton nga hambal may possibility gina iya nga ma-extend kay depende gina siya actually pagit sa kapasidad sa aton nga mga aplikante nga para mag-fill up sang formas nila sa madasig kag insakto. Yes, ma'am. So, starting today and tomorrow ang last day, nano ang reminders mo sa mga bakulod noon? Basi ba na kung magdagsa na maliwat buwas nga bangod kay katapusan ng adlaw, attorney? Ang aton lang gina-advise sa aton nga mga aplikante nga gusto magparehistro, siguraduhon lang nila nga may dala sila nga mga valid IDs, may photocopy na sila sang valid IDs para early kita makatapos hindi madili ang aton nga registration. And ini action art tungod man sang mga nadiskubrihan naton nga may ara nga mga nagapresent sa aton sa mga barangay IDs and barangay certifications ng mga minors and then pag-check naton sa database naton lain ang registration sang ilang nga mga parents pinapangayuan na sila naton additional nga mga requirements that is why nga mas pakamaayuhon pa namon magbaton magtan-aw sang ilang nga mga school ID sang school ID nila kesa sa batunon namon outright ang barangay ID sa barangay certification action art. Iti kadamo sang dakadakpan naton lain sila ko actual nga residensya nila. Okay. Mabalaan mo gin man sa ID na kinabutang na kung tagadiin sa iya mo taso ng parents niya langan man ang kapin pa kun minor siya nga mag-escape ti lain ang ginatiniran estaran sang iya ginikanan doka questionably kung lain man yang iya sini lugar nga paristruhan no basi kung may kaugalingon man siya guro nga puluyan tong bata mo at action art po minor de edad wala pa man na siya capacity nga para magbuhi sa iya kaugalingon no there is somebody nga ginaasahan niya nga magsuporta sa iya and then ang ano sila dira is ang iya nga ginikanan except kung ka action art pa lang makita naton gid man sa interview naton mabalaan taman na kung ang isa ka bata ang isa ka aplikante nagabinutis or wala kahit kung lapit kapin pa kung pamangkoton mo dili ka tultol sa iya nga balay kung ano iya sakyan most probably ang imo sila dira nga conclusion is that ini siya nag-start sa ila nga lugar. Okay. Now, kundi tapos ng registration nyo by tomorrow, what will happen next? May mga ang sa calendar of activities natin, anong matabo na yun? Ang next na action art is ang ato naman yung ERB. Ang ato nga ERB, i-conduct nato na August 1. So, tanan yung mga applicants nga ato nga applications nga na-receive from July 4 until tomorrow, July 23, pag-actionan sa Election Registration Board sa August 1 nga hearing. So, kung may ara mga oppositions sa mga applicants naton dira man naton man i-decisionan sa aton nga ERB. So kung may ara dira sa nag-question nga ining nakita nila limbawa
nga nagpa-register nga hindi man supposedly dira nga barangay maparehistro o may question sila during the ERB, sinong pwede dito makakadto to oppose no sang application for registration? Alas 8:30 Action Radio Philippine Standard Time. Action Balikan Hotline. si Attorney Kanya, no kay naguluan ning balita nga kuno ti damo ang mga nagasalaylo, nagkaladakpan gani mismo sa COMELEC nga lain ang registration kag lugar sang ilang mga parents nagasaylo sa ibang nga lugar. Ma'am, sorry ginautod ang aton linya. Yes. Siling ko kaina before na utod, siling ko kundi may ara sang ERB hearing, sino ang pwede makakadto ka maka-attend dito kag makahimo sang iya sining opposition sa application sang mga registrants? Any concerned no citizen or political party pwede gid naka-oppose sang aplikante naton for registration. Mm-mm. And by next week no 25, anyway, ara na dira ang aton nga listahan bala sa mga aplikante naton. So pwede gid nila mabisitahan ang opisina at pwede gid nila matan-aw kung sino ang mga aplikante. Dira kag tan-awon kung ina bala nga mga aplikante, ara gid mismo nag-install sa ina man nga barangay. So pwede gid Yes. sila ka question action art. So bali after sini sa Saturday may posting kamo sa mga applicants dira sa inyo mismo opisina. Yes, actually daily na supposedly ang aton nga posting action art sa aton nga mga listahan sa mga aplikante. Pero why na yan, ma'am, sa halimbawa Facebook, sa page ng COMELEC, why na yan, no? Kundi dira lang sa office nyo, no? Wala kita action art ang posting naton is ang physical nga posting sa aton nga mga listahan sa aplikante. And in so far as COMELEC National is concerned, why get extension after Saturday? Yes, action art. Aha. Kabay pa, ma'am, mining experience ni Modis Bacolod nga porti ang paginutok, hopefully mapalabot ni dito nga concern man sa national so that makahimo sila sang tikang next time nga may mga voters registration galing kay silingkot tingala ko nagligad blaya nga tong daw ginalangaw mga ning office ang COMELEC subong nga daw porti kadamo ang luwag mo parehistro. Actually, action art, tara na gid man aguro sa kinaiya sang Pinoy bala nga kung hindi lukpan, hindi man mag-iho. No, actually, ang aton nga registration is a continuing process. Wala kita yan nagarehistro kung lapit na lang ang eleksyon. So, all year round, nagarehistro kita, except lang kung may ara eleksyon, after sang eleksyon, kaya may period kita yang suno sa layi, nga gina-observe nga wala ka dapat i-conduct nga registration on those period, no, action art. So, continuing process ang aton nga registration. Sadly, ang aton nga mga aplikante for para magparehistro, they chose nga magkaran-karan bala, hindi na ang katapusan sa dito makakita simpo. Although nga tiyang rason sila is gaobra man, pero we opened our registration for this week during holidays and Saturdays precisely to cater to those ka mga aplikante nato na nag-ulubra. Hindi makagwa sa 8 to 5 nila. Yes. Monday to Friday. Sige, on that note, attorney, salamat gid unless may ara ka pa itugon sa mga Bacolod nun. Wala. So for action art, no, bantayan ang para sa hindi na gid man naton ma-accommodar, no, bantayan ta lang ang registration sa COMELEC nga mag-resume naman after sa election. And please, i-reserve tagaan tsimpo ang pagparehistro para hindi na kita maginotok sa sunod. On that note, salamat gid attorney, God bless kag may nga. Salamat, may aga. Action Hotline. May inadlaw gali no Martes barato silingya nga do puerte gid kadamo mga more than 700 ang tigayon nga na-register sang COMELEC Bacolod, no? Ti subong dahil na gid man tuman ang pagginutok kag pila compared to the previous weeks nga tuya kada adlaw halos ang mga mall registration grabe gid no ang pagpilahay even dira sa opisina mismo sang Commission on Elections. Action Hotline. Pero ako yan nag-suggest ko gyapon kabay pakunta ni nga paagi sa mga commissioners naton, mga opisyales naton sa COMELEC kag paagi man sa aton diri nga mga opisyales sa gobyerno lokal makahimo sang suggestion no sa komisyon nga kung paano sa uli mapatawhay, mapaayo ang sistema, madugangan ang equipments,
kung kinanglanon nga mag-hire ang Comelec sa mga personnel during the voters registration, ngayon ang may mga satellite registration, damo ang ginabuksan sa tiempo schedule sang registrasyon. Siling ko, why na kinanglan gurong ang iban mapila, kag maglinya temprano pa. Action Hotline. Ay kung kaysa nagakawadan sang gana ang tao nga magparehistro because grabe man ang pilahay. Hindi man naton tanan ini mabasol no ini nga problema sa Comelec because may ara man tiempo kapin pagid kon malawig ang schedule sang registration ngang iban pilang nahot man lang nagakadto sa Comelec ginahulat nila ang tiempo nga badasig o malapit na lang ang deadline para sa amo nga activity. Action Hotline. Initanan na kabay pa matagan isang solusyon the coming days. So buwas na ang katapusan nga registration and then by August may schedule. Dra kamo ha sa ERB hearing, attend kamo kung may mga oposisyon. Subong alangan mo na iya questionon kay may araman proseso sina. Dito na lang kamo arangkada ho sa tiyempo sang ERB hearing kung may oposisyon kamo sa application sang nagparehistro. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag-i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe,
Mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kon ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi?
may arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi pwede makuhan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede. Kwenta na. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Good morning lang daragali kay Leah Younger Esquivel. Amo ni siya apelyido niya, Esquivel. Mary Jean Villan kag Mary Grace Biato kasa Arthur Sequenza. Good morning mandira. Parenuel Zambales, kumusta ang pansit tada? O mayong galang dira kay Inday. Galuto kuno kay Rusing sa Punta Taytay. Sige. Sir, manawag ko sa imo si Councilor Calao. Sir, manawag ko sa imo dugay sir. Kay kuan ko siya ma-update mo sa back chip kay Councilor Calao. Pero unahon ko lang anay ni si Attorney Celes. So kay alin pa nilagligan ang tinawganay namon sa iya. Parte ni bala sa siyam gali hindi lang 8 ka mga pulis ang madumduman nyo bala itong nagwa ang ila sini 50 days suspension, no? Tining kakita siya na nga within 50 days, yaway kay mo sweldo. Way ka binipisyo. Gusto tayo maluon ano ginang background, kag mga serbi ining lesson para sa mga pulis dira, nga tikbud lagi ko may mga violation or makumit ikaw, no, nga mapaproblema nga may mga konsekwensya nga mahimo ka masuspend sa imo nga trabaho. Ti baluon ta sinoy ining mga pulis anong mga background sini because may ara pa man sila actually sang kinamatarong, no, kag may ara pa man sila sang pwede mahimo angot sa problema ginatubang nila, especially to appeal, no? Ang pag-appeal, ang file sa ila siguro tawag sina siguro kung sa mga kaso pa bala may ara kasang motion for reconsideration or whatsoever, nga masabat pa man ni sila, no? May ara pa man sila tingwan nga i-clarify ini, pero ang latest subong ko kung si Action Rex pulo na sila ay daw nagasaka, basi kung madugangan pagid ini. Action Hotline! Now, ibaluon ta na mga ka-action kay gusto ta ni hibaluon gid kung ano ang update kag ang background sini. Ayos Ang mga greetings nyo palihog karon na lang dugay-dugay. Online sa hotline. Because ari na sa aton nga linya, joining us over the phone is Attorney Joseph Celes, tagpamuno sang Napolcom, there is the Region 6. Sir, si Action Art, there is Action Radio Bacolod. Good morning and thank you for the time. May Action Art, kaya sa Action Radio Bacolod City. Salamat gid baw dugay na kami ni Action Eric way kita kagidlaw na kami si imo sir, duway ka nagiklabay di sa Bacolod. Nakakadto kami maybe a month ago sa morning section. Then, mga 2 to 3 weeks before that, alaman kami sa Bacolod City Pilot Office. Nakapamasyar kita dira do mga katatlogit na basics. Ay, amo na galing nga may matyagan ko kung makabati sila sa ngalan mo attorney do mga member kag mga officers naton sa police do matyagan ko do kwan sila do gina kugmat sila sa ngalan mo, no? Pero by the way, iklarohon ko 10 ni tanan attorney ang may suspension order. Actually, honestly, hindi sila kabilog, no? Amo ni sila si Lieutenant Colonel Colines, si Police Senior Master Sergeant Kenitwa, Police Master Sergeant Christopher Pane, Police Sub Sergeant Francis Pareño, Police Sub Sergeant Mark Electra, Police Sub Sergeant Efrain J. Panitales, Police Corporal Darrell Tailanga, Police Corporal Francis Jan Hernaez, Police Corporal Benji Buatag, Police Corporal Mark Anthony Ting, kag Patrolman Kemar Islaya. Mm-hmm. Ang complainant sini amo si Mr. Niswete.
Okay. Nagiyain siya sa Hacienda Hackers Place and Billiard Hall dira sa Burgos Street sa Silay. Mhm. At allegedly, sa gabi, alas 10:30 ng Agosto 31, 2018, ang ining grupo ni Police Staff Sergeant Benitwa, Niting Rectra sa Ilanga, nagsulod lang inigulpi sa lugar ni Mr. Vite. Tapos sa diin, nagampang ini sa bilyag si Mr. William Lamit kag si Rolly McDowell. May ginbutang karta or something sa bulsa. No, ini si ang isa sa ilan ng mga pulis na identify, ginbutang ini ang kwarta sa bulsa ni Mr. Lamig. Tapos, amo man si Sub-Sergeant Rectra, ginbutang sa bulsa ni Mr. Rolly McDowell. Okay. Tapos si Pailanga, amo ang kuha sa picture. Ang isa nga ito nagbutang sa kwarta, allegedly, nga sa kwarta, amo si Benitwa. Now, nag-intervene karon ni Tinukwite, ang tagiya, na gin-arestar nila, gin-putasan na yun. Yung nag-plead siya, manawag sa barangay officials, tapos gin-paog siya ni Corporal Pailanga hindi na kay nagkalang siya sa putil niya. Uy. Nagkalangan siya sa putil niya. Sa mga solusyon sa kaso, according sa mga respondents siya, yung flagrante delicto ko, no? Pati sa violation sa PD number 1602. Pero sa investigaran ini, pag sa hearing na mismo, wala nila ma-establishar na may personal knowledge sila sa natabo. So, local requirement sa kaso sa mga warrantless search kag seizures ni kinahanglan may personal knowledge ikaw. Di wala ini ma-establishar kay layo ganito ginasumer lang nila nga may katabo sa sulod ng illegal gambling when in fact wala man. So, it might be nga motivated sila for some other reasons, balog at personal sila sa tagiya, amo na nga natabuin ang kaso. So, sa among resolution sa kaso nga gin-endorse ko, base ini sa isa ka abogado nato na gin-assign madang provincial officer na siya man ng hearing officer, wala may establisher sa mga respondent ng ila defense na may nagalakta ko nung itong kwarta sa billiard pool bala. Okay. Na dito may kustanay si paano kakampang billiard kung may mga kwarta to. Sa correct. Butang mo na sa pili, nagampang ka ba, nag-slide ng kwarta kay billiard pool na, no? Correct. So, very improbable ang ilang depensa. Pag dito na-establishan sa opinan, nga gulpi lang sila yan ang tulot. So, makita nga element ng warrantless search procedure incomplete. Yes. Incomplete. That's So, why in katawan natin sila per may endorsement sa rekomendasyon sa aton nga lawyer and hearing officer, since wala sang mitigating kag aggravating circumstances ang kaso, i-recommendar natin nga 15 days medium ang penalty. Kay less grade offense na siya, less grade. Natuon sa less grade. okay. I see. Pero hindi ni nga case makaresulta for dismissal sa service ng mga pulisar? Suspension na muna nila pinalitan. Suspension lang. So, iniguro mag-serve nga lesson, especially sa mga police during the conduct of operation, kinanglan ikawan mga amo sininga galing activities sa attorney? Hindi man pagkawan, kundi tuon sila sa mga mag-effect ng warrantless search. Kaya dapat kami establish ang mga may-ara at personal knowledge. Na nakita mo, may asset ka or may alpha ka dira. Nakatagit ang concrete statement na wala natabugi na. Okay.
Kaya kung customer ka lang, wala mo man ito nakita ang transaction mismo nga nagapustahan ay nagsulod ka lang niya gulpe, nag-assume ka lang. That is a very thin line there is a very thin line of distinction. Okay. Sa pag-enforce ng warranty search because warranty searches and seizures are strictly controlled against the government. Ang reason kinabalan, the state is so huge that the subject is so small. Pati kinahanglan ang pag-enforce ng lahi kay very powerful ang state over its people. Kinastriktuhan man ang abuses. Yes. For the protection of our people. So sa technical sila kag sa legal process nila sila na baldagid bangod nga hindi husto ang ginimo nila. Yes, kasi wala man ako basta-basta nag-rekomendar kung hindi mo matuot. So, bisan pa man, halimbawa si Lieutenant Colonel Pulines, kung nga under sa supervision niya during the time dira kag hepe siya sa silay, amo na natabo nga nalakip siya. Command responsibility na kay mga tao, sa mga tao yan. Ang decision yung adapt din isang aton apat na commissioners, ang Secretary Chairman, tapos yung Chief PNP, sa una si Chief PNP Lazar. I see. So para sa mga amo sini sir no nga mga insidente o sa amo sini nga kaso magluwas diri sa sila do ay naginman niya sa Negros Occidental kag Bacolod City Police Office kita nga recorded daw kasubong nga kaso. Tingisa hindi man naman itawan nga may mga lapses pala na tawag. Okay. May mga glitches black kung sa mga sinib lang obra may mga glitches kasi sa recording ng glitches halungan nila ang glitches nila kagapwes gamay lang na tolerable porque ito violation of law nga ang tao madulaan salig sa atin. Yes sir. So anyway, attorney, salamat kin. No, at least napasanagan kag na-expound mo pagidugang, at least naintindihan namon kung ano ang nangin background sining suspension order. Tama na nga salamat sa Smart na natagaan mo kita sa kaiganan sa atong pag-justice para sa tao kag sa Philippine National Police. Mayong agad sa inyo Salamat. Action Hotline! Si Attorney Joseph Celes, ang direktor sa NAPOLCOM diri sa Region 6. Ti ang ginhalinan gali sini kung nga ang ginreklamo sila kay may isa ka bilyaran during year 2018 nag-operate ang pulis. Tinakita sa NAPOLCOM nga no gin-assume lang nila nga may ara sang pustahanay, no? Amo nang iban mabulo bilyard sila na grabing pustanay silang siban mabilyaran di man magkaladakpan no. Action Hotline. Siling ni Attorney Siles siling nga nag-alibay pa silang nga galinapta kuno ang kwarta nga doara pa sa may billiard table. Ti karon kon bisan papilo nabutang mo na daya hindi niya magligid gusto ang billiard ball kon may ara na galinapta nga kwarta, no? Tinapakita sang NAPOLCOM nga may ara sang problema sa teknikalidad kay dapat gali siling ni attorney ikaw mismo nga operatiba way labot ang isa ka mas maayo kung may agent ka may ara ka sang asset nga ara da nga nakita nagid nga may pustahanay nga nagakatabo hindi lang kay assumption balang nga ti may nagapustahan ay ti hindi ma-consider nga husto ang proseso nga ginpatigayon during the operation. Action Hotline. Ti ang resulta amo ni nagkalawalda suspended sila no for 50 days. Ti makon sobra isa ka bulan kag tunga suspension mo iya. Action Hotline. And during the suspension ti way kasweldo, no? Si Lieutenant Colonel Pulines daw diri na ni sa BCPO assign sumong pero during the time siya ang hepe sa syudad sang Silay
dalahig siya, no? May ara siyang command responsibility. Action Hotline. Para gani kung kaisa ti sa mga pagsulbar sang kaso, kag pag-file sang kaso, kita nyo ganito diri sa Bacolod, no? Dumduman itong kaso balas ang isa ka babae nga lugos, ginimuslan nga nasa puwan to bala. Dira sa kampo nga ang suspect gani nag-ako na gito, dumduman itong tricycle driver. Action Hotline. Tigaling kay may problema sa technicalities and during sa course ng ila investigation, ang gin-present nila sa korte do hindi bastante nga may problema sa teknikalidad, no? Tikita mo do nakagwa gani itong tricycle driver nga nagako na ganito nga siya ang naghimulos sa tong babae ito. Action Hotline. Ini serbi ning eleksyon sa kapulisan, mas maayo guro ni dapat tuon gid kita, no? Mas maayo na guro may mga continuing education o kon hatag sang leksyon o kon pag-lecture sa ila and no less than guro makabulig maning na pulkom or kung may mga lawyers mandra mga pulis ka pwede nyo pangayuan, no? Sang advice especially during the operation. Action Hotline. Tiamon isla no mga pulis gin panglawag ni Attorney Joseph Celes. Action Hotline. Awig lang no, 2018, apat ka tuig more or less, antes nga naktuhan sang National Police Commission or NAPOLCOM. Action Hotline. Alas 9:07 na ang aton pagpangalagad karon iya nga Biyernes. Buylog ang inadulong sa ino sa kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Amo ining produkto nga may Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya kasi tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanod nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanod nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basuhan nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ay mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga basuhan nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas ay mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. ang
elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat Radyo Aksyon! Radyo Aksyon Hotline! Ang update parte sa backchip program sa Bacolod, ining health program bala. No, karon na lang nagurusod to kay Action Rex Kantong ang update sina sa Bacolod City Hall kay way nagigko tiempo. Aksyon Hotline! Pero antes ko malipat Action Hands, ginatamyaw ko lang happy birthday sa asawa ko. Kabudlay nga naan to asawa tanim birthday subong happy birthday kabay pa damo pagin nga birthday ang mag-aabot sa imo no ang amon budget officer ang amon sining nga treasurera sang pamilya. Happy birthday sa akon tiayon sa kay Mrs. Cheryl Anlaptay Hupon. Happy birthday. Action Hotline! Alams na niya no to no kabalukam galing ka dun ni may kondisyon na subong kay doga tukar ang UTI na blato hagan-hagan na pilihog sang soft drinks budlay gina mo. Action Hotline! Si Sel Manaluto kag Susana Idzinga now si Mary Rosalie Binias Hadok oy sinong Ray Valo nya happy birthday lang kay misis mo thank you gid Noong Ray Val thank you for
listening kag pagtamyaw kay Mrs. ang happy birthday. Si Kurt Nathaniel De La Torre, monitor sa Purok Dulunan, Hacienda Guba, Central Maaw. Action Hotline! Araman si Mary Rose, nabasa ko na ni, Mary Rosalie Biniasadok, Huma Lumina, Jojo Di Barba, kag si Ma'am Star Mayo, kag Doc Matt Mayo, ha? Milili Oligo, o si Alex Montesa, kay ngagaw pa. Lilibeth Diamante Boncio. Paring Torco Jongko, ang mahilig sa kanding ginbutangan sang ano ganina? Sambag, Batuan, na munang paborito ni paring Torco Jongko. Action Hotline! Si Swallowtail SB, bukbudlay ka ngalan mo. Si Kibrar Maurice Thamas, Christian Villa Dalisay, Yani Tolentino kag Noel Alvarez, araman si Ray Flores Bariuga, monitor ko no sa Barangay Estefania, Fortune Town. Aileen Intis kag Rodora Syuko, Edwin Pantaras kag Ray Abalo, Andy Garcia kag Roger Capunong Barki Tribe dira sa kay Norbing Galicia kag Bariolo, morning lang. Myra Ramo de la Cruz, pamati sila subong upod kitatay niya, salamat kita. Reds Rose Hispaniola, Roland Octavio, thank you. Annalyn De Leon Dueñas, thank you man. Paring Basti Gerhin, pari Lorito Bibing Perono, ay thank you pari for the greetings kay Commander. Makalabot gid paring Bibing Perono ang mispo dira sa Binalbagan PNP. Paring Bibing, regards man kay Commander mo, dako na gid utang ko kay ihadlo pare ang bala lang sa tingbon dala na sa December. Action Hotline! Pakakadto di siya tani sa Bacolod sa December para nga magkita ay mga kag mga nasukot niya ko sa dako na gid utang ko abisiya ho. Action Hotline! Si Kativer kag Marialyn Bilar Hakolbi. No, good morning. Happy birthday gali sa imo misis, monitor kami. Salamat gid. Way na ko galing tiyempo. Diri sa aton sini nga pagpangalagad diri sa Biyernes nga presentation sang inyo palatuntunan Action Hotline. Ako naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio.